Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Saliwat may nga naman sa ato na mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Diri kita sa Webes nga presentation. Payday kita nga pagpangalagad Hulyo 15 tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon na matagpalamati hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online. Bangod ang Aksyon Radio Bacolod hindi lamang mabatian sa inyo mga transistor radio kundi available man kita paagi sa online, no? Ara sa YouTube kag Facebook. Basta may ara ka lang sang available nga internet connection, imo gid mabatian ang tanan nga mga program, lakip ng mga matahom nga mga drama sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan, kapinpagid sa mga Ilonggo OFW. No, din ka man nga bahin sa Europe, sa United States of America, or sa din ka man nga bahin sang kalibutan, ang aton gid nga pagpanamyaw. No, hindi lamang mga OFW nga Ilonggo, kundi pati na sa mga nangin citizen na sa iba na magkapungsuran, ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo. Aksyon Hotline. Tob-tob kita takna alas 9 lang karon nga aga bangod man kay Game 4 kita may ara sang coverage Aksyon Radio Bacolod sa Game 4 sang NBA Finals. Now, ti karon dugay-dugay kami gihapon ni Aksyon Boy Duran ang mga partner diri para sa live coverage. Aksyon Hotline. By the way, sa mga gusto karon mag-entra sa promo kaya ang amon coverage magluwasa, ngayon yung mabatian ang blow-by-blow account, ang sitwasyon, no? Kag ang hinampang. Katulad na nga, halimbawa, ga-drive ko sa taxi, ga-drive ko sa jeep, kung may monitor, monitor lang di sa Aksyon Radio Bacolod, no? Kay kung wala ka television, do pariyo lang nga lantaw ka television na kay tingin na describe ang hinampang mo. Ang nami pagid, sa mga ka-aksyon, tamay chance ka mo, nga magdaog sang premyo kung mag-intra ka mo karon. Aksyon Hotline. Man may ara sang promo nga gina-offer kami di. 300 pesos para sa mga winner. Simple lang ang pamangkot. Sino ang gina-expect ninyo nga magadaog sa Game 4? Kundi po, sabton. Now, ang may ara subong o iya subong sang Milwaukee Bucks ang teritoryo, no, sa ila subong home court hampangon ini. Pero ti bilog ang bula, ti sinong inupamatya nga magadaog. Pag umpisa karon sa amon sining nga coverage, pwede ka nagilayon makapadala sang imo nga entry. No, lawagon talang naliwat kun diin ka karon makapadala nga numero sang imo entry. Aksyon Hotline. Agod mag-qualify kag may tsansa ka nga magdaog sang 300 pesos. Now, may 500 pesos kapagid nga pwede dag-on kung may baluan o kung mapaktan mo ang husto nga resulta sang hinampang, no? Pagkatapos ng hampang gidabi, lawago namon karon kung anong oras ka pwede makapadala. Kung pila ang score, no? Until nga matapos ang ginampang, di kung malagpatan mo karon ba, may ara ka sang 500 pesos. Aksyon Hotline. Malingaw ka na, may premyo ka pa. Aksyon Hotline. Dahil ginatulong sa inyo sa gihapon sang Aksyon Radio Bacolod sa nagapadayon
nga NBA Finals coverage. Karon ina alas 9, Action Hotline. alas 8:12 na Action Radio Philippine Standard Time. Narong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ginahinyo kag ginapilar sa mga LGU sa Region 6, suportado sang regional IATF angot sa ginakabalakan nga pagtaas sang community quarantine status umpisa buwas nga adlaw sang pila ka mga LGU sa Region 6. Action Hotline. Ang question, ini nga ginaapilar nga reconsideration pamatian ayhan sang IATF kag paboran. Action Hotline. Angot sini kahapon sa regular nga sesyon sang SP sang guniang panlunsod sa Bacolod, mayara ginaprubahan nga resolution nga nag-appeal man dito sa NIATF. Iluwas ng RIATF diri sa lokal, ang SP mismo nagpadala dito resolution, ho. Ambot may pick ini. Action Hotline. Pamatihan na yan ini sang taga-national. Hopefully lang, nga ilamantam doon. Action Hotline. Ano pagid ang aton talakayon karon nga aga. Kahapon nagpatigayon sang press conference ang mga nag-opponer, nag-file sang opposition sa certificate or voters registration nga pag-transfer plano diri application ni former Congressman Albi Benitez. Action Hotline. Palayag sa mga abogado kag sa mga petitioner, wala lamod politika, iningalihok kay hindi man lang si former Congressman Albi Benitez kunong ilang gina-question kag ginaoponihan, kundi may 220 pa nga iban. Action Hotline. Anong sa inyo? May politika? O kung wala? Aber. Action Hotline. Kag mga update karon sang pila pagid ka madalag ko nga balita nga aton tutukan diri sa lokal, no, ang Negros Occidental i-check naman karon kay TNaway may ara na yaho sang gina-expectar nga pagpagwa sang QR codes sa igina-issue bala ining ID, ang ID para sa vaccination cards sang mga nabakunahan. Action Hotline. Mga detalye sa aton balita bantayan diri sa paday na pagpangalagad sa inyo pala tuntunan action hotline ng aton Webes ka presentation buylog ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Amuning coffee nga makabulig sa inyo, reinvented coffee for your health bangod. Makabulig ini, no, para sa pag-detoxify sa aton sining lawas. Ang nami iyakon ang kape, madamo kasang variant yung pilian. No, kay tining nga kape, sigurado gin nga way labot nga masaburan mo ang aroma sang kape. Kapin pagid kon strong nga variant ang imo sining gamiton, at least sure ka nga way sang side effects sa lawas mo. May mga choices mo kung halimbawa ang imo sining blood sugar mataas, pwede ka makagamit sang sugar-free nga Dr. Alfred's Green Coffee. Now, antioxidant. When you talk about antioxidant, time, let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo pala tuntunan action hotline tisubong ang adlaw sa nasiling ko na kainag gina-expect ka sa halos kalabanan kung hindi gid man ang National IATF directly magpagawa sang guidelines kay ti katapusan subong mo November 15. Buwas na mag-umpisa kung dayunon gid man ang recommendation sang National IATF. Then question, bala may ara sang pagpamati o ma-reconsider ang appeal sa mga LGUs diri sa Western Visayas. Bisan kita aga padamo ang nagapamangkot mo, no?
nagapamangkot kon bala nano ng update kay damo ang gusto maglakat sa Iloilo, damo o magkadto sa out of town, no, sining weekend. Di sila ko hindi pa ko kasabat na sinyo kay una bes why pa man sang final say ang nasyonal, no? Expectedly base kon karon sa hapon, ang lain base sa tuwang gabi pa naman magpalayag si Presidente Rodrigo Duterte ilang inugtulog na bala nga inang kalabanan daw manugtulog na dito pa iya kung kaisa naghatag sang announcement si President Digong mo o nga amo ni ang quarantine status sa mga lugar sa naglain-lain na mga LGU sa Region 6 aring classification nyo based sa recommendations ng National IATF. Tiyan mo na ang ginaapil pasubong Action Hotline. Ing pamangkot sa kalabanan kung ano gid ang matabo sa Bacolod ti siling ko hindi pa ko nakasabat karon naton hulaton kay amo nang gina-expect kung lang tawon actually ang record bisa na ang DOH sa Region 6 Gambal ang Bacolod iyang bahin makita nila nga nubo gid man ang mga cases kag ang benchmark bala sa requirements para sa paghimo sang recommendation, kang evaluation, makita nga ang Bacolod, hindi na dapat tani mo nga elevate into MECQ o kon Modified Enhanced Community Quarantine. Action Hotline. Di galing kay kung i-recommend to o dekron, kung i-recommend, why natin ginapangayo kung pamatian karon President Tigong kay ang National IATF, a composition of experts man kag pila dira mo ka mga departamento nga rada o kundi ang gwa sa lang isag ang gwa problema nan tiyan mo nang ginakabalakan sang kalabanan silang ko hindi tani makakuanana hindi tani maka hambal pasubong nga patapos kay hulat tunta kung ano ang recommendation sang national kung ang himo o final say sang IATF pamatian pabla nila kay siling ko magamon tani nga tiyempo kung ginkonsulta tani mo ang National IATF hindi man guro imposible nga halimbawa magpatawag sila outright may mag-communication may mag-contact sila sa mga LGU niya ilistroyanay ta o ilistroyanay tabi via Zoom meeting tiyang Zoom meeting pilang nahot na pwede kamuda kag mga diskusyonan yun makonsulta mga LGU kumusta ka mo na nung status nyo da kung di na mayad kabalo ka at the end of the day lantawab lang Iloilo ang Iloilo kung mong ang recommendation sila may isikyo ang mayor ton layan nagambal okay sugot ko isikyo nyo ko pero dapat may 150 mil ka mga food packs nga dapat i-provide ang DSWD Region 6 every week di man kundi lalain ng DSWD, siling laway kami support na si imo mayor, hindi na namon niya masarangan. Siyempre o galing tuod man kung amo na nga ginheightened mo o kung gintaas mo ang community quarantine status ng isang kalugar, ano yung support niya tag mo? Ang mabasulan gis ni LGU, believe you me. Halimbawa, mag-istrikto pag Bacolod, puwera palayo lang, magbalik kita isikyo, totoo daw, papiktuhan dis Mayor Bing, mambaling iba na inaanoy na mayor. Why na kami nagkalan noon? Di ginisikyo pa. Kasubong gani daw, mabasulan pa sa mayor. Kaya ang balila, paano ini man? Nga daw, mabalik kita sa istrikto ng community quarantine. Ting National IATF, ito gamato-mato mo lang sila. Imo desisyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Ila man na wisdom, kag ila na iya trabaho to. Pero ang ako lang daw kasi kwawi, lang sila kunano, hindi. Ano nga nagdubo, nakita ang mga datos, di ko lang tawon naton, although kagabi, medyo nagtaas kinman ang cases sa Bacolod as per DOH ang inpadgwa nga datos, pero at least hindi pareho sa itong 2 weeks ago. And joining us this morning is Councilor Inisito Novero. May ara sila sa file nga ginaprobahan nga resolution nga siyang nag-author. Councilor, how are you? Good morning. Good morning at Shanar, sa inyo bilog management and staff, may aga sa ating palangga at mga maukod na tagpalamati na yung aga sa inyo tanan. Sir, ang malain sini kay until today, wait and see kita gihapon and most probably until this afternoon or even
karon sa gabi mahulat pa kita kay daw ay pagigyapon hunitong National IETF Councilor. Yeah, pero napadala namon to gilayon sa regional IATF ang amon unanimously approved nga appeal sa National IATF. Okay. I-reconsider ang ila decision nga ibutang kita liwat sa MECQ. And as I understand, tingwaan na dayon sang regional IATF nga i-forward na nila dito sa national together with their recommendation. Okay. Ako I strongly believe, personalmente, I strongly believe na ang regional IATF mangin pabor sa aton position and eventually ang national mangin pabor man. Okay. Kabay patani kay siling ko ini nga recommendation mas mayo gani nga do na preempt kag na nahibaluan ni Mayor man nga may amon agali nga mga plano kag ginpagwa sa National ETF nga may mga recommendation sila kasubong sina at least nakahimo tika nga mailjiw kay kon waay na ni guro nagwa pa earlier ining recommendation gali nga plano o kon ang recommendation sang ina ETF kibot lang gid kita ya buwas councilor Amo gani, this is one thing admirable man kay Mayor Bing, may ara tayo pamaagi na makakuha sa sang advance information na nungod sang posibleng mangin decision sa IATF National every after 2 weeks. So that kung may ay naibaluan nga decision nga medyo hindi pabor sa atong sitwasyon sa Bacolod, makay mo kita gilayon sa nagakaigo nga tikang. Okay. Hindi magid ni sa ako lang ya personal man and I believe nga madamo ang nag-audience sini. Hindi matarong kasi hindi maalamon ang desisyon sa IATF National na ibalik naman kita sa MECQ. Arada ang mga rasones, inbutan ko sa gining author ko nga resolution. Kaya of course, kung nagligad nga ulan about 2 weeks ago, medyo taas-taas magid kita mo. Naglabot kita mga 2013 positive cases mga 2 weeks ago, pero naglubo naman na. Okay. Subong, mga sa vicinity of about 1,100 something. And although nagtaas kahapon, but then dasid man ang aton recovery rate, at the same time, ang aton contact tracing very, very active. Though virtually 24/7 ang operations ang aton contact tracing. Okay. At may ara kita ready nga mga isolation facilities kung may mga positibong miyembro sa aton komunidad nga makilalaan kag ma-extract. Ma-separate natin gilayon sa ila panimalay kag mabutan sa aton mga isolation facilities. Kasi Okay. of course, pinataganan to sila bulong, vitamins, pagkaon, libre na tanan para sa ila. Aha. Kaya ang importante diri siguro sir nga kabay pa nga batalupangdan kag ihatagan consideration sa ina ETF. Bangod nga ang tao subong gatingwa pang mabuhi, survival balang si status ng iban, especially mga gagmay nga sektor, di kun agyan pag inituod magluwas sa MECQ kag kun mas mataas pa namatyag kun ni problema mabalik niya sa local government unit nga basi amo niya mabasulan ka tawo ang laom nila kung ang local IATF di ang nag-decide sini. Kumagani, ang iba niya hindi makahangop sina. Damo ang hindi Hindi gini. Gilayon. May mga comment Kabalo na ka gani naman. makita mo social media siling nila tano ni si Mayor Bing nga naghala ni siya ka kuha naman sa MECQ ni plano ni. Damo, abi na nila decision ng MECQ kaya abi naman nila pangwarta naman na. Nya ko kwarta naman na ng tuyo nila daguro na sa Sikyolda na Amo naman na. Pirmi ginaya mga mga komentaryo especialmente sa mga tihak nga bahin sang pensa sang politika. Pero hindi na matarong komentaryo na nungod sa kay Mayor Bing. Mayor Bing has been doing his best. In fact, he is one of the few chief executives nga nagalibot even during this pandemic. Kalibot siya actually. In fact, nagligad ni Domingo. Kanay naman kami diri sa Marapara. Sa mga ginabakunahan. Galipot sa mga vaccination centers. Galipot sa mga lugar, merkado. Wala siya gani mahadlok magpanago eh. gani. In fact,
dapat gani manago ni siya kay man senior citizen na ni siya patama bago lang nag-celebrate sa iyang ika-10th birthday. Kag of course basta nagatigulan ka na may weakening process ang aton body machine. And yet he offers himself to the public. Wala siya nagkapahadlok. Time and again he would have meetings. He would report to his office. Then he would call for people nga ma-meeting naman dito. Again, hindi rin karon may meeting na naman kami. I think we shall have about 3 meetings today. So, ang mga bagay, kag mga punto, wala na nila yung may paluhan. Siguro luoy mo ni si Mayor Bing, wala man sa sala dire, kapaninguha man tanan-tanan ang maimo, ya, para lang ma-solvar kita sa, Yes, Councilor. masolvar kita sa problema sa COVID-19. Then all of a sudden, may mo decision ng National AATF, halit ni, hindi lang yan sa kay Mayor Bing, halit ni sa ekonomiya sa Bacolod. Maginon mo kung magbalik kita sa MECQ, damo ang mga negosyo na mas posible masira. Mga drivers, madulaan na magtrabaho, kaya damo nga ako ang sektor sa aton transport industry mo, na naman. Okay. Ang aton mga vendors, posible ma-restrain na naman sila pagbaligya. Ang aton mga kakatawan, many will become jobless. Ano naman ang posible nga matabo? They will demand for dole-outs. Di ba? Libre nga mga pagkaon. Karong kung di mo naman na ma-deliver, ikaw naman na malain. Kaya pilipilit na gigi ang resources ng gobyerno, both national and local. So, dapat hindi kita na magsagi ka. I mean, ang punto ko lang tani pala, ang National AATF, before they make any decision to this effect, they sit down with us, they commune with us, discuss the possibilities, the realities of our environment. Hindi lang kay bato ng papel to or whatever, decision lang nila yun without even consulting the local government units affected. Now, pero kuning kaso giman, no, nga hindi na nila mapamatian, dayon nun gini, karon amo gining ilagin recommend ang ipatuman. Councilor, ano ang mga preparasyon, may posible may mga ayuda kita sini masarangan naton ni nga buligan ang sektor nga maapektuhan? Meeting naman kami karon. Meetingan naman na karon. The mayor has called us for a meeting this morning and then we shall have another meeting in the afternoon. Amo na tamdon tanan-tanan ng mga posibilidad action art, no? Although we are prayerful, they will heed our prayers for reconsideration. Pero admittedly, tanan-tanan nga mga local government units, including the national government, depleted na ang ating resources. Ang wabla ang nautangan ni President Duterte, naglapot na about 13 trillion pesos. Sos, Mario Shep. Yan. Oo. Doon ang antapagit ni, ang vibrant ng economy, sugod na naman liwat, laya, hasta nga mapatay naman ng niliwat. Then the effect will be later on, ay naman ang epidemic. It will be an economic pandemic. Pero sa negative naman nga punto ang ekonomiya naton. God forbid it will happen. Gani. Perti man niya klase, sorry, no, pardon my word, pero siling ko ka-animal mang klase ni nga virus ning halit, yun nagpinagusto ni sa iman? And there is a new variant, a Delta variant. Delta variant is even more virulent kuno sa COVID-19 nga origi. And atake sa tao, even wala sa mga sintomas nga makita nimo nga ginahatag sa una ng original nga COVID-19. Yes, sir. So anyway, mahulat kami kag mabantay kami sa mga developments ini because para mahatagan ta guidance nga husto man ang publiko, no, damo nga daan mga transaksyon subong, damo nga daan subong man ang mga maalam kag bisan ang social media subong siguro na puno ni sa mga fake news nga nagaguluwa no hindi naging maintindihan nga siguro dapat guro ma-regulate ni kay mayara mga tao nga mahilig magpagwa sa hindi husto nga balita pero fake account ang ginagamit, mga hindi amo nga mga account siling ko ina nagatuga lang sang confusion sa public. So Councilor, please help us to give and to update Bacolod noon and Negros Sanon ano man ang
makuha ninyo karon nga mga development kag mangin resulta sa meeting nyo, sir? Alas 8:32 na. Action Hotline. Balikan ta lang siya. Last and final stretch sa aton sining interview sa kay Councilor Renisito Novero. So may meeting naman sila today. Kay totoo lang karon kun mag-MECQ. May mga sektor, may mga negosyo, may mga sektor nga maapektuhan. Ti anong matabo sini? Duha ka semana lang natuod pero kun way ka palang abuyan, maano ka? Alangan nga, may lang ako may kararuton ka pa da, nga ipakaon sa pamilya mo, kung waay nagid, kundi kalamay mo iya, no? Kung ikaw ang amay sa puluyan, sini bata mo kay libion, ka talangison, kay waay kapamahaw, way unod ang tiyan. Di magwanta mo na, ha? Hindi mo magwanta, magtulok sa kabataan mo nga nagahilibion, grabe ang epekto sang pandemic. Although hindi naton, ang luyag naton, be positive kuntani, positive news, positive kung tani nga direction, padulong na sa pagbangon naton tanan, no? Amon ang luyag ta kung tani kadadlaw galing kay sigurado ning opisyo kay NIETF. Na why mas explicar sa ila kay kung tani isa lang bala mapagawa sa statement, may ara bala kung tani earlier nga pagpaintindi amo niho kay tituod man grabe nang inutangay sa nasyonal to o grabe nang inutangay dason hindi man mabatyagan sa kwantadi sa mga lokal sa komunidad nga may ara sang nabulig sa ekonomiya sa ibabaw sang lamesa sa publiko. Survival man kita gyapon. Action Hotline. Na hindi na ni masarangan kung magsigi-sigi pa ni kag kung hindi ini maghimo sang isa ka desisyon kag tikang way man kooperasyon sa public. Mangin isa ka dako nga problema nga alatubangon naton in the coming days. Ginatry naton makontaktan ni si General Mel Feliciano Kay si General Mel Feliciano, isa ini sa mga nagbulig di nga nag-set up sang system sa Bacolod. Ti ang natabo, ang question ni Subong, ara pa kita system. Ara si Councilor, why na? Okay lang, okay na lang. Ang pamangkot, Subong, ang system bala, no? May kulang? Ano pa gin ang ma-recommend rin kunwari si General Mel? Anong mambal niya siya? Action Hotline. Ang direksyon balang ginausoy sumong ginapatuman dis lokal, ano ini, may diferensya, may kulang. Ti may bagong variant, sumong may pagkita katibawas sa atong status, may bago naman nga variant yung ginakabalakan. Action Hotline. Wow, puwera palayo lang, kabay pa hindi na, maglaway gini, kabay pa. No nga may ngagaw naton ini, pakatibawas kita, sini nga sitwasyon. Sa question sa public, GCQ kita, or MECQ kita, hindi pa namon masabat kumuway pa official statement coming from NIETF. Action Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is brought Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not... Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung... Ayos ba ang tiyempo ta ginakunos lang. No, standby na in a short while, alas 8:56 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Unilab,
Malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. This time check is brought to you by Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. This portion is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Action Hotline! Ayos no? Sa mga kaaksyon naton, dugay-dugay ang live coverage sa Game 4 ng NBA upod kaaksyon Boy Duran. Oy, good morning galidra sa listeners naton sa Sumaga. Radio lang kalingawan nila from 4 o'clock in the morning until 11 p.m. Ang upod yung mother niya, 95 years old. Ara dira si Ma'am MJS Candido Eldori, no? Sa Sumag. Nagsaka gidri kaina ang duman ka senior citizen nga aton sini nga mga listeners, si Nanay Elena Lampria, 73 years old, kag Nanay Sonia Montaño, 75 years old, taga Villa Esperanza sa Tangob. O ba kilala is Tita Joy gali, Tita Ligaya dira sa Esperanza, Tangob. Good morning, thank you gid sa inyo. Action Hotline! Nung Ed Golmatico, may nga gada nung Ed, salamat kita sa time kag pag-share, sila nga kabay pa makaabot antes ang Game 4, hihihi. Good morning, ang COVID-19 pandemic causing 26,300 deaths and hunger to million Pinoys are being politically played by the sitting admin, despite all the hypocrisy and claim of reactive actions by the sitting admin to stem the deadly effect at our nation and people. If there is one thing that the sitting admin will do are to stop the hypocrisies, the lyings, the palapaway sugilan, and really help to combat the COVID virus and the sure hunger that hand-to-mouth Pinoys are facing. Action Hotline! Why na tagaling time ha? Diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ang iba ni way kung malabutan ng mensahe, karon na lang ha sa Action BBB program. Standby na in a short while sa aton sining live coverage. Action Hotline! Sa aton sining Webes nga presentation sang Action Hotline. Builog man yung nadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and ting combination. Ang capsule, sa 10 ka pesos lang, mabuligan kagid. Nga mahilway ka sa naman kabalatian, damo ba? Action at Tayupon saying thank you for joining the show. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.